Sang sukod sini nga semana, hindi ko kabalo kung maano ko. Naisip ko nga matuon ko mga kalantahon, pero hindi ko masarangan kay maupo ako. Mamati ako sa show sa Aksyon Radio Bacolod, This is My Life with Tita Wilma. Gusto ko kit si Tita Wilma. Daw tita siya sang mga pumuluyo sa Bacolod. Kay maskin malain ang sitwasyon dito, nagayuhom gid siya perme. Perme positibo iya panghampal. Kinahanglan ko ni kay pudlay ang sitwasyon dire sa Czech Republic. Nagataas ang mga kaso sang COVID-19 kag nagserato ang tanan nga mga restaurant kag tindahan. Na mingawan ako sa sini nga sitwasyon kag ang malain nga panahon sa Oktubre. Sang nagatulong ang mga nadlaw na notisyaran ko nga kinakahidlawan ko ang Pilipinas. Halimbawa, sang nasinghutan ko ang aso sang kahoy, puno ako nutok sang handumanang sang akong pagkabata. Nahidlaw man ako sang kaabi-abihon sang mga Pinoy. Amuni kun nga nagustahan ko si Tita Wilma. Sa sugod sang iya show, magbantala siya kung pila ka adlaw tubtubang Paskwa. Kabalo ko nga medyo kaladlawan ini, pero gusto ko kay amon niyang batasan nga Pilipino. Maskin nagaantos sila, makakita sila ang bagay nga kalipayan. Ginalauman ko nga isa ka adlaw, makakadto ako sa Pilipinas para makita ko akong pamilya para sa Paskwa.